Plastar ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang pila ka mga praktikal nga rason kung nga wala sa mga banderitas ang pila ka bahin sang city proper subong nga dinagyang Festival 2026. Sa interview sa Bombo Radio kay Treñas, iya ginpayag nga ginalikawan sa subong ang masangit ang mga dalagko kag tag-as nga mga props sa mga tribo nga makaapekto sa ila performance kaga parada nga makagubaman sa mga banderitas. So sa alkalde na konsulta mismo niya mga tribe managers nga nagpayag nga isa man ini sa ila mga concerns kung sila ang maga-perform. Ini ang rason nga wala sang banderitas sa mga dalan kung sa diin magalabay ang mga tribo halin sa Freedom Grandstand pagkadto sa sports complex. Ginatagman niya nga may banderitas man sa gihapon apang sa food festival areas lamang. So ginalikawan natin na kung may ara silang mga props na dalag po, maigo kag maguba ang aton nga mga banderitas man. But aside from that, ang aton niya, may ang aton nga mga food festivals, may ara iya sa mga downtown area, may ara iya sa mga banderitas. I just finished meeting sa aton nga mga tribe managers kay gin-meet ko sila kag isagid man nila na ka-issue no. Ginaagda ko gid tanan sa aton dinagyang festival. Magasugod karon sa hapon may ara na kita food festival sa Delgado, kag sa mga malls naton all over Iloilo may ara naman. Sa tanan nga tagpalamati naton ang aton nga dinagyang Atita Tribe Competition sa morning sang Sunday will not be only performing sa aton nga mga judging areas, but may mga pila sila ka mga areas nga mauntat sila kag mag-render sang 2 to 3 minutes nga dancing sa streets. So we made sure that this Dinagyang Festival is not only for those who are in the judging areas to enjoy, but also those who are in the street. Nabatian ang kabahin sa nangin payag ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas.